Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa gitpatigayon nga Unity Forum subugid na mga hapon na tunga ang desisyon sang transport sector sa Negros Occidental, ini may angon sa ginaduso sa karon nga himuon nga 15 pesos ang minimum nga rate sa plete sa mga depasahe nga salakyan. May report si Nico Delfin. Natunga ang panindugan sa mga tiglawasang nagkalain-laing nga transport group sa Negros Occidental angot sa ginaduso nga 15 pesos regular fare sang Western Visayas Transport Cooperative sa Iloilo. Suno kay Diego Malacad, Secretary General sang Undok, palareho lang apektadong katapos ang transport group kag mga pasahero sa padaan nga pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo. Gani na desisyon na nila nga paboran ang temporaryo nga pagsuspend sa ginapatuman nga excise tax kag pagpanubo sang ginapatong nga value-added tax sa produkto petrolyo kaysa ipatuman ang dugang nga saka sa plete. Ginduso naman ni Junjun Asis nga tiglawasang sentrong samahan ng mga tsoper at operators Negros o Conestone nga unahon ang panawagan nila sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa extension sa ginapatuman nga provisional authority sa pagbiyahe sa mga traditional nga jeep. Train 1, Train 2, nibla nilang gina-implement. So kung ma-reduce siya 12%, pakanto sa 6%, both na ang private kag ang for hire makagiyos-giyos gawa, so magulong ang aton ekonomiya. Kung ang aton nga mga for hire, madiper ang excise tax, at least makalarga na ta, no? Bisan pa nga may mga pandemic, at least may serbisyo ang pumuluyo, nga makasayko lang ang ekonomiya sa community. Gani, basta Disyembre, masarangan mo yan. Mag-isa ka bulan nga strike. Kung sa ako lang, masaraga ko lang. Pero kung sa iba niya nga mga ano lang, mga driver lang siguro, kag mga operator ng iba, hindi gid nga ang sugot nga mo na. Kung willing kayo sir para lang malapot. Kung para lang malapot yung ato niya nga panawagan, antoson ko gid na kung ano gid man. Mga pila pa subong ano mo sir, na puli mo sa balay mo? Sa subong 300. Samtang ginsiling ni Malacad nga subong pa lang may pila na sa ilang mga kaupdanan nga driver kag operator ang nagpatuman sang transport holiday. Gintala kay Manila sa Transport Unity Forum ang pagpatigayon sang untat biyahe sa Hulyo. Handa man ang driver-operator nga si Victor Bayonon nga opda ng pag-untat biyahe. Minimum siya 1 month, kung hindi ma-solve, maximum siya up to December na siguro, kaya nag-desisyon ang mga driver nga kung hindi mag-reduce ang renta, kag hindi mag-reduce ang krudo, hala ka pa kakamang sa karsada nga ang imo pamilya naghangla. Kabahin man sa panawagan sang transport group ang paghatag sang fuel subsidy nga suno sa ila, masobra pa lang sa 5% sang malapit 8,000 ka mga driver kag operator ang nakabaton sa probinsya. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.